Pero hari karon nga agad diri sa aton sininga program, joining us over the phone is Councilor Al Victor Espino, ang chair ng Committee on Laws and Ordinances kag Good Government. Councilor, how are you? Good morning. Maayong aga, Action Art, and of course, sa tanan natin na tagpalamati, labinigid sa mga taga-sulit ng Bacolod, maayong aga sa aton. Sir, kahapon it was approved, no, ang ginduso mga resolution to create sa sining investigative body nga amo tutok dira sa may bitaw talas anong komposisyon sini sir? Action Art, sa idalom siyang mandato sa Republic Act 7160 or Local Government Code, ginahatagan sa isa ka poder ang sanggunian panglungsod na mag-organize itself into the committee as a whole para mag-investigar sang mga nagakalatabo sa isa ka LGU, no? Mm-hmm. Wala sa payan nga kahapon nag-author kita sa isa ka resolution nga para nga mag-constitute no sang sanggunian panglungsod as a committee as a whole para mag-investigar sa mga aligasyon, mga akusasyon ang nagakalatabo kag mismo ang akon nga na experiencehan sang nagkadto ako sa bitaw sang nagligad nga semana allegations of corruption na Action Art. Uh-huh. So kahapon unanimously it was passed by the Sanggunian Panglungsod. So this is now an active resolution and sa sininga adlaw aton nga pangpagasuguran ang pag-constitute sang sininga investigative body. Okay. So apan sa pag-constitute na kag kung matipon na ni expectedly sa no posible mag-umpisa outright maumpisa dayon ang investigation kag nano ipatawag ni sila sa SP? Ako hindi na gani ko magpatawag niya sa bitaw kay kabalo ka naman kung anong sabat na. ang bitaw ya kung lang tahon mo ang nagapamuno si Major Liba. Ang iya nga sekretarya utod sang iya nga asawa. Uy. Ato si Abner parinti sang iya asawa. Kano pang kwaon mo da karon kay pamilya inkorporada na sa bitaw? Okay. Ano pang kwaon mo da sa ila the Action Art, no? I will base my investigation on the testimonies and testaments of the people nga nalambot sini. I don't know, Action Art, kung may nabatihan ka na gani, sang, I think kahapon pa lang adlaw, may mga traffic enforcers kita, anom kabilog, nagpagwa sang ilang sentimento bahin kay OIC Director, OIC Bitaw Head Junji Liba. So, these are things that will also be put into its proper consideration. Okay. So, hindi na ni necessary nga patawag pa sila? Patawag mo ang natungdan, paano na bikaron? Paano na nila sabton? So, diba? So bali ang matabo sini, mga more or less medyo malawig-lawig nga proseso ni sir? Well, I hope that it is conclusive sa pinakamadasig na tinion. Kung lang taon mo gani Action Art, ang isa ka admission no, ni Major Liba sa isa ka interview sa isa ka talatapan sa media. Na kung sa diin nagahambal siya nga alas 5:30 nagabaton pa siya sang mga release ang mga apprehension sa bitaw. Di ba? So that is already admission and highly irregular nga 5:30 na tapos ng office hours. Okay. Ano ka pamaton ka pa payment sang release sang mga apprehension. Ang pamangkot sina nga una, part sinap magputunta ang City Treasurer's Office because only the City Treasurer's Office sa isa ka LGU ang makabaton sang bayad, no? Okay. Patimaan nga ang bitaw may ara kita sang satellite cashier Action Art nga gina-assign ang City Treasurer's Office nga kung sa diin alas 3 ang hapon nagabalik na siya sa NGC para mag-report. But alas 5:30 sa mga interview ni Major Liba, nagsa-interview ni Abner, ang JO tada nga na-assign sa opisina nga parinti sa iyang asawa, nakabutang manda gani, nagambal sila nga alas 5:30 siling ni Sir Abner, alas 5:30 na si Sir Liba nagpang-release, kay nanungod may mga bisita siya kuno gin-entertainar. So that is another form of irregularity. Unahon mong bisita mo sa obligasyon mo. No? And these are categorical statements made by tining mga persona. So I don't think para sa ako nga paglantaw, but of course if other members of the committee will decide to call upon them, then it is of no moment. Ako will allow it also. Maupod ko da sila. But kung sa ako niya nga pananaw, subong may mga testimonya naman sila ginhatag, categorical admission sa interview sa ila. Wala man na may nagpilit sa ila. Correct. Hinahambal na nila. Tinara naman, hambal naman nila. Aha.
Kag ti kon may siyang religad to kana may naga-question gani nga ti si councilor gyud nagkadto to how amo na siling ko gani nga may ginayos councilor na sa ila. Action art Aryo. Nakadto ko to wala hindi para mag-ayo nga i-absuelto ang nadakpan because ang internet sa pamilya sang apprehend wala man sila nag-ayo nga i-absuelto hindi magbayad. As a matter of fact nagbayad na gani. Okay. Batang akon to ya action art rason para klaro sa imo nga mga suki at tagpalamati sa imo nga programa nagkadto ko to nanungod sang duwa ka tinaga nga gingamit. Number 1 is detain. Number 2 is kiss carnap. Aha. So kay ang plausible action art nga gin-detain because alas 5:30 sa hapon ato pa tong ila gindakop. Aha. Oh, so what is that no kung yung hindi mo siya gin-detain? Ikadua, ang tinaga nga Uy, alas 9:02 balikan ta si councilor na utod ang linya na. Ang ginapamatian nyo ining party update no dara sa bitaw kay ti nagka-create na kag mayara na sang art. Yes sir, so rigid na utod ang linya ta. You were saying? Yes, ang ikadua is carnap no because gintawgan ini ang bata no. Ang dakop. Ginhambalan siya kay ang natabo action art amo nimo. Okay. Amo ni nga may nga ginalantawan ko nga may bahid ini sang corruption because pag dakop nila sang natungdan. Sang aga no. At ang nagligad nga adlaw na pagsunod nga aga nagkadto ning tag-iya sa motor kay ginpahulam ning iya nga motor. Kag gindakop kay wala sang helmet kag may aligasyon wala sang driver's license kag wala sang rehistro no. So the next day ang tag-iya sang motor nagkadto sa bitaw para i-claim ang iyang motor ipagwaon sa holding area sang bitaw. Pag-abot niya action art sa atubangan sang BCPO, dala pa lang sa mismo sa may hotel blag atubang action art. May nag-approach sa iya. Tawo nga naka-uniforme bitaw, kag nagambal siya, sir, ako na lang maariglar sa imo motor, dahil lang ko 1,500 pagwaon kong imo motor. So, yung bata, wala manimaan. May sala man sa kiway sa nangayo. Tibo. But it was on his part, in good faith ang iya nga pagbayad. Why man siya kabalo nga fixer ini or nano na siya. Ginhataga ni 1.5 kag ang natabo amo ni action art. Okay. Pagwa ang iya motor sa holding area, sa impounding area sang bitaw, wala ginpunggan. Ginpagwa siya sa BCPO, wala siya ginpunggan. Pagkatapos ang pila ka oras gintawgan siya kag ginhambalan no pag after a few minutes actually pagagwa sa BCPO gintawgan siya kag ginhambalan kabalo kami kun diin ka ga-star kabalo kami kun diin ka ga-eskwela kabalo kami kung sino ka balik ka di kung hindi gani failan ka carnapping ni Major Liba kay nanungod wala ka nakabayad sa imo nga multa sa bitaw. So bata din kulbaan nagbalik to sa ugto pa lang, no? And that is not just me saying makita mo man sa mga interview ni Action Art especially kay Abner nga nakita ko nung bata dito. Ugto pa lang. Ako yan nagadto na kuya sa bitaw alas 5:30 na sang hapon, no? So duwa ka tinaga Action Art ang ginbuyan sa mga taga bitaw and Major Liba does not deny this because naghambal siya sa Isaya ka interview, nagsiling siya, kag subong ginapatranscribe, na-transcribe na ning iya nga mga statement. Naghambal siya, ginpatawgan niya sa iya nga staff. So, buting ganon, nga ang staff niya, utod sa iya asawa. Ginahambalan niya ang iya nga staff kuno nga tawgan ang nagpalagyo. No? Kaya wala pa nakabayad, wala pa rin siyang resibo. So, ginaliwat ko ang iya nga staff na nagtawag, utod sang iyang asawa o iyang bayaw. So pagtawag nagbalik to before lunch, no? Nakalambot na alas 5:30 sang hapon, amo to ya pagtawag sang pamilya. Kay ginakulbaan na sila, nga alas 5:30 way pa ya kadwa ang bata. No? So two words again, detain and carnap. In the first place kung maghambal sa carnap, dito kami nango naman ay action art. Buting ganon, hindi sila kabalo sang obra nila. Paano mo makusahan karnap ang isa ka tao nga nagapanag-iya sang iya nga salakyan? Kasuhan mo karnap? Di ba? Do kami nang inangadaan minango na. So galing kay wala lang ya ka-insinding bata. So nakadto ko to based on those two accounts. Kay ginapagwa nila nga do
ginaayo ko nga hindi magbayad, inaya that wala ginaya sa maturan. Aha. Pero on the other hand, kung di daw may plano ka magpasaka kaso, nakapile ka na, sir, against ni sa ila? Wala pa. I know nakapasaka na sila kaso sa akon, grave threats na file na sa fiscal office. Ginakulat ko na lang ang Kopya. pag-imbitar sa akon. And let me tell you this, Action Art, ginapasalamatan ko nga ginubra ni nila and I welcome it. Aha. And I will properly address it. Siguraduhin na nila nga may okay, kung hindi ko gani maduplan sini. Aha. Balbalon ko ni sila kag hindi ko ya magpaayo. Aha. Bahala na sila na. Hindi ko ya magpaayo. Oh. Basi alas 5 kan la pa itawgan eh. Ha? Basi sa alas 5 sa hapon ka man latawgan. Ay, sa pa na. but Action Art ang ako niya nga ginambal, let us base it on the facts. Okay. Kabalo okay. ko, number one, ginakusahan ko nila, grave threat kay nanungod nga may pusil ko kuno, nagsulod ko sa bitaw nga may pusil ko. Hindi lang bitaw, nagsulod ko sa BCPO, nagsulod ko sa opisina sang bitaw nga may pusil ko, ginwakli ko ang empleyado sang syudad nga si Abner, kaginhambalan, tanduga ko liwat kay tiruhon taka. Ang first nga pamangkot, sinadra, ang first defense ko na the Action Art, waway mo ko gindakop kay pulis ka man. Diba? Nakita ko nung nga may pusil ko. So Okay. that will already form part of my defense. Ginsumpaan niya na bilang isa ka police officer to serve and protect. It is his mandate to uphold the law. And I violated the law kung matuod ang ilang nga ginaakusar sa akon. Ang iyaya Action Art nga ginhimo sa masunod nga adlaw nagpatawag sa press conference kag ginbalbal ko sa press conference kag ginakusaran niya ko nga may pusil. Ano pa bala pulis ka? Vlogger ka? O kung politiko ka nga i-trial by publicity mo si Al Espino. So, but that's why nga initalan ng ako niya nga kaso, we will be filed accordingly. We will be diligent in the gathering of facts para sa akon nga kaso. And then I will file my cases accordingly. So, ako niya wala ko ni ginadalian. Mag-file ko sang kaso, siguraduhon ko nga magsaka gin. Yes, sir. Anyway, sundo na muna. Salamat ki sa time, Counselor, and good morning luwat sa imo. Salamat Action Art kung may aga sa ato. Ay, Action Art, usaron ko na lang Yes, sir. Yes, sir. Nga oportunidad nga manawagan sa tanan nga nakaagi nga gin-apprehend sang bitaw, nga ginpakulat, gin-inconvenience, kag ginpatiner sa bitaw hasta alas 5 sang hapon. Please, no? If nahuya kamo magkadto sa akon opisina sa government center, please message me sa akon nga Facebook. I-PM nyo lang ko kay hatagan ko sang nagakaigo nga pagtamod ang inyong panawagan. Salamat maayong aga sa aton tanan, Action Art. Salamat. Action Hotline! Ayos, ha? Ang appeal din